Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros Island Region, demolisyon sa Manukan Country ang ginsugura na sa Bacolod. Pila ka mga tenants nagahulat nga ma-set up ang mga dugang nga mga tents nga magaserbe nga extension sa ilang nga mga baligyaan sa mall. Yari ang report. Nabungkag kag halos nagtapa na ang Manukan Country nga anay ginadagsa sa mga turista sa reclamation area. Lunsay mga nagapang scrap na lamang ang masako karon nga nagapang tipon sa mga baligya nga mga pagkabutang nga nabilin sa mga tenants. Ang negosyante nga si David Montoya nagaamat-amat naman sa pagguba sang iya baligyaan, pero masakit para sa iya nga makita nga wala na ang manukan nga iya nangin palang abuyan sa sulod sang 4 na kadekada. How many years bala kung nang taon-taon national heritage sa nimo manukan. So te kasubok kay ti amo na tabo wala tamay mo ang kuan na lang ti batunon ta na lang. Nakasugod na operate ang bago nga baligyaan ni Montoya sa temporaryo nga manukan sa mall, kaupod ng pila pa ka mga tenants. Bisan paano nagapasalamat man siya nga natagaan sang oportunidad nga makanegosyo. Anay line man siya sang electric cooperative nga karon may kaugalingon na nga manukan sa isla sang Boracay. Tunda ko man nga bulig sa amo no kay sa unang daan ang renta namon kagamay. Sang time to de benepisyo na namon tapos nakapeskwela mga bata namon dara nagkalatapos so, kita mo man subong ang nagbululos puro bata. Sa manason nga sinimana magasugod na ang SM Prime Holdings Incorporated sa pagpangudal agud masuguran ang site development sa daan nga manukan. Napasirad na ang Father Ferrero Street pero ginaayo sa mga tenants nga mapahamtang ng dugang nga mga tents nga magaserbe extension sang ila baligyan sa mall. Ang problema dito, magulan, kaambi, tapos kainit-init, gidya, tapos ito medyo kabahagamay. So ato man to siyang atong na city engineer, so ito may mga solutions man to din basa. Ginahanda naman sang syudad paagi sa DSSD ang pagproseso sa pag-cash out sa mga tenants sa mga napanagtag nga mga food vouchers nga ginpunduhan ni Mayor Albi Benitez agud bisan paano mabuligan sila sa ila pagbalhin sa bag-o nila nga pwesto.